Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:07. Makalimutin ka ba? Mag-Dr. Alfred's Green Coffee na! May enhancer para sa good memory. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng stevia para healthy ka. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Otso minutos nakaligid sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa liwat masurusingkal na naman nga hapon. Pizza 29 na kita sa bulansang Enero tuwig 2020, year 2020, 129.20. Mainit naman nga naga-abi-abi sa inyo taran. Ini nga pala tuntunan Action Reports Afternoon Edition, Lunes tubtob Sabado. Mga isa ka oras na lamang nga ito sila nga pagwaswas, pagbombardiyo kag pagbalbal sa mga balita, isyu nga may paaman nga kulog komentaryo. Balik ang inyo sila ka aksyon sa sila nga trono. Kapon wala kita nakahibati ay bangod sa isa ka importante nga hilikoton nga ginasikaso kag dapat na naton patigayunon. Kamusta naman kabotaran? Kamusta ang inyo siling adlaw? Inyo siling ikayong lawas kabay nga mabagsik lamang? Wala sang problema. Tawhay ang paminsaron. Kag ang isa ka pinaka-importante mga kaksyon, puno ang bulsa kag kahita sang kwarta. Inyo kaksyon-aksyon na Marlon Hirawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa ilawan tayo sige na mga Pangulong dinala naton aton sa pag-istoryahan. Una sa bahin sang balita lokal, Istorya Basura. Ang Bacolod liwat na naman nga nabulabog sang balita. Angot sa naglinapta nga mga basura, ang pagkadamag-damag sang mga tao o kung sang pipila lamang ka mga tao. Sentro sang sede nga balita. Ang syudad mag-ausisa na naman. Sang report angot sa posible hungod nga paghaboy sang basura sa reclamation area Bacolod. Basura naglinapta, basura mat-amat nga nagbinaho. Inabala ang isa na naman kapag sabotahe sa syudad. Pareho sang natabo mga kaaksyon, Agosto tuig 2018. Dumduman yun eh. Ang paghaboy man sang basura sa tunga sang dalan sa dalan
o sa Lopez High na Extension, Bacolod. Kitang-kita sang mga nagalinabay nga tawo kag driver ko nagasakay sa salakyan. Illegal dumping nga kaso. Nga sadto ang alkalde sang syudad ng Bando ginsang investigasyon. Kung hungod ang paghaboy, mas maayo nga kon madakpan ang tawo o kon mga tawo nga may kahimuan sila mag-aksyon, ang basura dapat iaboy man sila para magkaladudla ang mga salawayon. Ila kung hungkod nga ginhaboy. Basi ko na wigit lang la, nga way madalobang dansang salakyan nagkarga sa basura. Pagpamatsyag ayhan ini sa ato sa syudad nga ang pagkolekta sang basura diri sa aton pigaw, lawlaw, or basi amo nang silingta sa botahin na naman. Kung may makitaan ka mga tao nga ara hungod nagahaboy kag nagalaptas ang basura para ipagwa nga ang syudad, grabe na ganang problema kung koleksyon sa basura ang paghahambalan, dapat report yung sigida sa ato sa dikapulisan o kon otoridad para magkaradakpan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pag sa nga balita lokal, tao nagsaka sa tower sang NGCP subong hapon sa Purok Paraiso, Barangay Mansilingan, Sudad sang Bacolod. Ang kataason sang tower sus 250 kagatos o 250 katapak ara sa katabuhan pa rin. Sa Kabugwason, 33 anyos nga lalaki nagsaka. Kabangdanan ng mga tao maka-aksyon nga nagalabay. Kinolbaan ang Iloy nagsaysay sa Action Radio Bacolod nga interview. May ginasuprer nga problema niya sa nga bata. Wala kaon, wala tulog. Sa mayong palad, nanaog man siya. Ay sa diging sigitan, isa man lang, diyan iya sa di kabataan. Pagabot siya sa nga bata, matambat man sa nagpanaog. Sogo inaihan sang iya paminsaron. Nga napiktuhan na bangod sa gutom kag sobra nga pagpanumdom. Ang CDRRMO nagkadto sa lugar para mausisa ang sitwasyon sang lawas sa sining lalaki ngani. Balita ini kon hitabo maka-aksyon nga nagkuha atensyon sang kalabanan. Mas maayo na lamang nga wala mahalitan ang lawas sang sining persona. Kag gilayon nga nabuligan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang kwarta sang probinsya, imbis nga magdako, hala naggamay, nagligad nga 2019. Ang gobyerno provincial subong medyo nagaproblema kung paano mapasaka ang income kag koleksyon matapos mahibalawan nga ang sumunod nagaligad nga 2019 halin sa share sa IRA, Internal Revenue Allotment. Ang income sa EEDD, Economic Enterprise Development Department, kag koleksyon lunsay nagnubo. Sa lipot nga sugilanon ang savings gamay. Kag kun gamay ti siyempre limitado kag budlay. Ang paghulag kun kagalastuhan ang hambalan. Ang projected o kung ginapakot-pakot kung tani nga income sa nga probinsya halin sa EEDD nga 180 milyones ka pesos for 2019 iniha. Wala malabot. Kag ang sumunod lamang maka-aksyon ultimo lang nga 47 million pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ang natabo? Ang himuon among pag-isa-isa, usisa sa koleksyon sang tagsa ka mga departamento para mahibaloan kung ano gid ang problema. Kag ini nga problema masolusyonan. 5:15 Action Radio Philippine Standard Time. Ang pagkabatay naman sa isa ka construction worker nga nasapwan kay nasang aga sa barangay Sumag. Wala sang foul play base ina sa investigasyon sang mga kapulisan. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, ginabatyag sang napatay nga Chinese national, ginaimbestigahan na sa posible infection sang coronavirus.
Dito siya napatay sa San Lazaro Hospital. Ang mga opisyal sa Department of Health o DOH kag San Lazaro Hospital, direktor nga si Dr. Edmundo Lopez, nagsiling nga ila nagin usisa ang 29 anyos nga pasyente kon bala coronavirus gid ang ginkamatyan sila. Lunes ginanbit sa ospital ang pasyente pero last 7 kagabi napatay. Tanan nga ari diri sa Pilipinas, nagalaom gid mga kaaksyon nga kabay hindi lang coronavirus ang ikamatyan sa pasyente, bangod tuman ini kakulbaan ang virus tinabaluan naman naton nga nagpatay na ini sa madamo ang mga tawo sa lugar nga ginhalinan sini sa may syudad sang Wuhan sa probinsya sang Hubei, China. Ang isa ka kulbaan diri sa Pilipinas, bangod hambal sa DOH, may 23 pa kaiban nga mga tao ang ginausisa sa posible coronavirus infection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sunod-sunod nga mga flash reports, mga kaaksyon. Na naman, action dyan, please come in. Action Mar, ang patol karon live kita nag-report diri naman sa may barangay hall sang barangay Mansilingan sulad sang Bacolod. Yapon ay kang tanan dahil sa lalaki to kay na nga nagsaka sa tower ang National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP dala sa Purok Paraiso, barangay Mansilingan man mismo sulad sang Bacolod. Karon gindala diri siya sa may barangay hall barangay Mansilingan kag nagatubangay siya ni Kapitan Boy Pico sang barangay Mansilingan. Sa tuwang action Mar nun anon dito na bulgar ang tanan sa likod sini. Natingala si Kapitan Boy Pico nga nagaparamula ang mata sining ni Ives Pilowa alias Dude, 33 anyos. Tulpe na action Mar nga may gindaho nung nagakuom ang kamot ni Ives, may gindaho sa kamot ni Kapitan Boy Pico. Isa ka big hit sealed transparent plastic sachet sang ginasuspetsuan shabu. Oy. Amuning ang sabong ay ni lagko pa bato pakson man no kun ibudabanta dari mga 6,000 pesos worth ini siya kun lang taon nimo gina-check no kay ang pamangkot naman ni Kapitan nagagamit ka o kon wala nagabaligya ka o kon wala nawala na sa may giniban pa nga ginambala nalay na lang siya mga gindaho diri no sa kamot ni Kapitan ining suspected shabu. So karon ang ginaulat rin nila is ang mga katapo mismo sang kapulisan nga mo ni action ang magapatigayon diri naman sa nagakigo nga pagproseso sa lugar gid mismo na kay di Action dyan? Yes, Asuman? Standby, tabay. Brown out. Madamogin ka salamat sa inyo paghangop. Action Radio. Las 5:19, pulo pasensya na utod sa aksyon na dyan kamay power interruption sa amon sa nga transmitter dito sa area sang Bago City. Balikan ta sa aksyon dyan, please kabin. Yes, action masiya po na rin diri sa may barangay hall ken mismo. Sining nga matinion ginatawagan ni Kapitan Boy Pico ang mga kapulisan sang police station number 7 para makakadto diri sa may barangay hall kag ma-process diri no. Makon mo na ang ginalantaw dili is illegal nga droga no nagagamit sa illegal nga droga initially iya man ang pag-ako pero mas maidari ko nga makatag sang duga nga statement mismo si Kapitan Boy Pico dugay-dugay action man why saga may istorya man siya gina-istorya sa pero ginambalya lang niya simple lang para lang kunos bata amo na pero ginamit lang nga mga tinaga-action man wala naman sa iban nga may ginaplastar ginambal ang iya lang ginarason ang para siya mismo nga pamilya action no so posibleng inang sabong ang ginapatihan sa sabong gindaho niya sa kapitan nasulod niya pa na sa bulsa niya sa nagsaka sa tower yes bit action man
Tapos ang ilalabot diri sa sachet, may-ari pagid empty plastic sachet. But silingon, wala abi unod ang sachet sa nga wala mga plastic sachet lang gid, wala unod action mar no. Kaya perti kadamo, hindi pa naton ma-clear kay pinapamangkot sa ni kapitan kung for ipack pa niya or hindi. Wala siya may ginasabat nga iban. Perti kaugot sang kugos siya lang duha ka mga kabataan, isa kapat mo kapag bata nga lalaki, kag lima kapag niya nga bata nga babae action mar. Perting iya hugot-hugot bala ginatapin na lang gani ka mga barangay official ya kamot kay basi mabaling liog ka mga bata. Kung nakita naton diri sa sulod no. Temporaryo kita nga gin pagwa diri sa may lugar kay ang naga-istoryahan ay si Kapitana, ang Kapitana Boy Pico kag ang pamilya diri mismo ni Ives Pilowa Action na Marlon sa sulod sang iya mismo nga opisina. Delikado na aksyon na dyan kay di ta na mabalaan kung ano pagkadabasing araw sa sulod sa pabinsaron niya bla. Kamo na gani nga kami, nagagwa kami. Kay after namon nga nakitaan actually pag daw ya pala ang digto na ko nga doon na kulbaan ko na ginadaw ya kay nakita na ko nga plastic. Lagi kita mong sang act nga gindaho ya action mar sang nagakoom niya kamot sa kamot man ni isang isa ka official kag turnover ka kapitan digto na to nakitaan ang binato robot sining bato pag si action mar nga sa isang illegal nga droga. It try to be rich si Kapitan Boy Pico itang action mar. Kan mo kansa na to sa statement no? Sa barangay hall sa bungka maksud dyan. Yes. Barangay hall sa barangay Basilingan ya. Las 5:22 Aksyon Radio Philippines Standard Time pasan dyan. Parang nasa loob. Kap, ano na yung tabo dari Kap? Gano po si Kap? Kap, ano matapos din? Bali, kundi, gen-rescue siya sa tower. Niya. Hindi nagtawag sa ako, hindi ka pa update sa talon sa rescue na mo. Kung talon na, kaya ginamonitor mo sa radyo. Kaya sila, talon siya din nila sa akon para may istorya. No? Especially yung daan ng gusto din sa kabataan. Katuyag yung kapakuan man ng kabataan niya. Isang sa istorya siya, ginamamangkot siya kung bala nag-take siya sa drugs. Isang nag-istoryahan ay maging kuhon sa bulsa yan. Okay. Laging hatag sa kuwan. Amuli baling siya buong kinatag yun. Ano ko? Ang ginahambal niya lang para kuno sa kabataan yan. Kasi ko hindi gusto nga pamaagi na tugod na para sa kabataan mo na baligya kasi. Ano sa mga disposisyon nakatawag po ka naman para mabuligan siya? Nagtawag na ko po sa Season 7 para mabuligan siya, ma-process ni kung anong mayusin eh. Hindi ang Season 7, makatuloy siya. Kaya na lang. Wala mahala na yan. Bali nyo ta, buligan nyo na lang siya. Sa amon bahin, ang sa rehabilitation, kung may aras schedule ang city, pasulod siya namon, plus ang bahin sang visiting rights sa kabataan niya. Amo lang gusto ko, kaya mo lang yan. Kaya ito mo gili ang ginalain niya gitsubong tungkol sa ang kabataan. Wala sa iyang hindi mabisita. Hindi posible why guro yun mabisita ang kabataan kasi ginatingot sa iya sa asawa ya. Prote ang kabataan pinapalang edad sini plus hindi sila kasado. Ang may custody niya ang asawa gid. Especially ang asawa ya ari dire kung wala ding asawa ya sa maternal side ginaya masanto ang custody. Okay. Igisoryahon talaga ang social worker kung sa social worker kag sabaw si officer na Mondi na mabuligan ang asawa ya siya sa asawa ya na hatagan siya sa visiting rights no para isa man nakapamaaki nga para pala makuan man ang iya kauna yung problema kung subong paano nito perting ako sa bata yan hindi pwede sa karon narili siyang bata ibalik niya sa dilikanan para ma-ensure security sa kabataan plus ang gusto niya para sa dilikanan istorya huli siya no pag-women's day sa pulis ay mag-urikon siya pa-insindi na ang bata ibalik lang po sa sa asawa pag buligan siya na mahatagan siya sa visiting rights ayaw ng asawa hindi mo kung tayo patawag ko ipadala ko to invitation for dialogue
ang pamilya, ang mga indos, sabi ka nasawa na para makaistoryahan ay gamitin ng mga bay na mahatagan ng sa visiting rights. May issue ng security sa kabataan. Tingala ko kung nakuhot siya sa pag-amoy na kadako niya. So, ang disposisyon naman sa IAIA, depende na ng police. Police na tungkol siniti, iyan na ng police yung surrender. Kasi surrender siya. Kaya nga mo lang ang bahin sa kabataan, kahit kung ano mabulit siya, na ma-rehabilitate siya, kahit mabalik ang balik, subong na siya kung mga hula ini, pang-yes kung pwede siya kung paminsarong subong. Thank you. John, makotabi si Capcom sang ginpabangkot ya ining si Dodi. Sakto man panabat kas ne? Or bakit kon pero kita kihina, kita sang nakatry kihina. Kita kihina sang nagapamangkot. Action na Mar. Ang iya pagsabat, isa lang man ka mga tinaga ang ilang sabat no. Wala sa iban nga mga ginapangmit lang pa. Amo lang ginaksyon na Mar nga para sa bata. Iyan way sa may iban nga ginasabat. Pero ang kuha pa din natin ng statement bago daman ni Kapitan ang baliati, wala pa siya insakto nga paminsaron sa gihapon ining lalaki. Aksyon was sini nga mga tinion na makomoperte ka kung ako na maglalagway biso sa akong obserbasyon iya matas dalom tinaga para mulagid man. Tapos lang iya nga balhas bla nagagaruwa nga duway sa kabansal action mati amo na aircon sa sulod. Berti nga ko sa siya nga mga bata. Damo nang problema sang barangay kay tiindo hindi pag-uwi ang bata. Paano bla karon kun ni custody ang bata dapat ibalik mong siya naman nga anay asawa para action ma din mo ulat naman sang tiyempo nga para makadialogo kag dikto abi mo na mapres mabalaan ko nung sitwasyon action mar. So hindi sila kasado action diyan sa kanya gali. Hindi sila kasado. Taga di ining asawa yan kilala taga mo sa. Draman. Taga Draman mo sa Mansilingan. Taga Purok Paraiso, Barangay Mansilingan, Manaksyon Mar. Okay. Ano to taga Kabugwason? Kasi sila taga Kabugwason. And then ang lugar yung kainan ko sila nisaka sa may Purok Paraiso. Okay. So man subong diri ari din sila sa may barangay hall. Kung nato naton ang pag-abot sang pulis kay depende karon disposisyon kay kun natol mo ang sitwasyon is naging sungka ang illegal drugs depende kun ano ni karon action mar ang ila disposisyon kun maidalo. Balikan ta sa aksyon John Diaz sa nga mga tanion live report sa sulod mismo sa nga barangay hall. Damo sang natingalagid no sa pagsaka ni Dodi Pilowa sa tower Igo Morahon sa pag-abot sa bahin sang barangay hall pinamangkot sa ni Kapitan Boy Pico kung naga-take sa illegal drugs way sa sang sabat sa baylo ko otya sa nga bulsa gindaho ang ginapatihan siya bagson dyan. Yes, action naman. So, depende rin karon no? Kaya may dalom sa tukang or surrendery sa action mar. Wala ito natutiro ng pinaka-latest daring update sa gapon kinatutukan natin ginabantayan live report sa area sa barangay hall sa barangay Mansilingan sunod sa Bacolod. Breaking news ka naman sa Bacolod naglibot sa Bacolod Action John Diaz so nasa sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako
Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipanaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sa hapon kag kung nakaisa tubtub pa magabi apang masami, nagareklamo sa bagsaka sang ila asya kung masami nga pagsulab sang ila sulok-sulok. Sa mga coffee lovers, hindi ni na problema bangod ari na ang Santon Plus Coffee Mix, ang kape nga himo sa Soya Santos kag Balonggay, may kape ka na healthy ka pa. Ano pang ginahulat mo bakal Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit nga tindahan sa inyo lugar? Una sa balita, una sa aksyon. Ibalaon ta na detalye sang report balita halin sa Bacolod City Hall na nuni pa bag-on na naman ning sabutahi ayhan. Sa area sang reclamation ho sunod sa Bacolod, mayaras ang naglinapta nga basura. Yang syudad bayaran naman sang ayhan pati kayunon nga investigasyon. Action Radio City Hall Report. Detalye sang balita sa report ni Action Dale. Salazar, Action Dale, please come in. Action markot in the act sang pila ka mga concerned citizen ang pag-ariya sang isa ka puti nga pick-up L200 sang basura dira sa area sang reclamation action. Sa battle report action sang kapulisan actually na natabuhin ng insidente sang January 11, 2020 pero sang kahapon din lamang adlaw January 28, 2020 sang ini ang ginpoblate sang staff no ni City Councilor Carl Lopez ni
kini siyang nagapungko bilang chairman sang Committee on Environment sa Sangguniang Panglungsod. So sa interview naton kay Councilor Lopez no sa iya luyag sini action mark nga madakpan ining mga suspect kag matagal sa eleksyon kag pasakaan sang kaso nga illegal nga pagdump o kon paghaboy sang basura action mark no sa hindi basurahan o kon designated area. So no kay Lopez may sang kapina 2-3 ka mga saksi sa insidente nga siya klaro nga nag-violate sa Republic Act 9003 o kon Solid Waste Management Act nga layi sang Pilipinas. Sa national nga na nagwagan si Lopez sa publiko no in kaso nga may nahibaloan sila sa sininga detalye sa sininga insidente nga magpakikangot lamang siya sinitalatapan o kon sa kapulisan. Hindi pa klaro action mark kundiin nga barangay cover nga ginhabuyan sang sining illegal nga paghaboy sang basura. Pero kung basihan nato ng data report sang kapulisan area ni siya sang barangay 12. Pero kung pambalo naton si Vice Mayor Familiaran so si area naman sang barangay 8 may naghambal man nga area sang barangay 10 action mark ang reclamation area ala pa di siya kagkadamo sang numbered barangays ang cover sang sini nga area action mark. Aring tingog ni City Councilor Carl Lopez. Plano ng committee ko actually is we will try to locate that white pickup. Supposedly there's a picture. We will ask the help of the LTO if they for all white pickup and the help of the police kung pwede na i-ano nila sa bulletin may kakita sa amuni nga pickup, palihog report because I plan to really teach him a lesson. Whatever his violation is, I will hail him to court if needed, no? And I will ask him to clean up what he, if ever ang iya ginaboy, dapat limpyuhan niya. Muna nga ako na direktiba nga himuon. So expect something in the next siguro Wednesday, Thursday. I will update you. Action mark sa nadiri kay Councilor Lopez subong regla session sa Sangguniang Panglungsod mayroon siya sang gin-file nga resolution nga formally nagapangayo sang assistance or nagapangabay sa BCPO sa Land Transportation Office kag sa bitaw kay iban pang mga ahensya sa gobyerno nga magbulig locate no sang sining puti nga pick-up suno siya in particular ang LTO suno siya tikot dala sa mga puti nga pick-up base pa lang matrace sa ila sini nga sistema. Update kami lagi sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Sura nyo, itapo nyo nang hindi kayo mabasyo. Salamat sa report mga kaaksyon. Ala, sigihan nyo da. Maaktuhan nga nakpan galito. Naaktuhan gito nagaboy sa basura ho. Lasing ko 39 Action Radio Philippine Standard Time. Yang nakalisa na gabaritor sa ato sa live stream. Si Ma'am Lailani Alba, thank you. Janet Tango III. Ang si Toto Aligin. O si Randy Lasa. Dara sa Iloilo gabaritor Christy Hinovea ato sa Kasin. Jack Balaan, Berador, Brillantes Family, Orek, Soogon, Lola Consing, Dorias, Porok, Marang-Marang Madalagan, Sherilyn Oro Javier, watching live, si Roding Alfonso Ginger, Alex Tuga, thank you, si Anang Emilia de la Torre, Kasinta Emilia de la Torre, Emilda Hamelo Banguanga, thank you. Si Bea Jonathan, thank you. Amyaw lang makalipsay family, Hinovea family. Sa ako sa nga bata Dayan, John Vincent, Lance Trevor Hinovea. Si Sir Romel Paul Salarda. Elmer Rex Octavio Ginga. Gikan diri sa Malati Metro Manila. Damyaw ko lang mga utod ko dira sa Himamaylan, ang family Aginga, Toto Alex, Nene Marisa, May Bart Hoven, si Matamoro family, Joel An kay Manong Kompol dira sa opisina sang Coop. Mayo na sa nga pagpamati halin kay Elmer, si Mars Mantra Tranquilio, thank you. Jenny, good afternoon. Leo Cotamyao family Transmontero dira sa may barangay San Juan sa Banduasang Pontevedra. Nagapamati subong sa inyo. Salamat, more power, thank you. Board member Jeffrey Tobola,
Board Member Jeffrey Tago Dando Tobola sang 6th District Mustang Board. Si Tolta Mario Herbaya, Kasanaton Efren, raman si Toto Yojina Diyong. Action Purse, Nonoy Tahones, mayang hapon. 2 PM, monitor lang TDY Team Kabangalan. Kasmeta Nathan Haibe, si Nathaniel. Monitor man sa ato sa nga pagpangalagan. Alas 5:41 na Action Radio Philippines Standard Time. Nagapangita kabalas ang antioxidant nga vitamin para sa mata. Ari ng Mighty C, alkaline nga vitamin C na pamatud-an ini sa mga siyentipiko, manami gid magbulong sa mga balutian sa mata. Mighty C makabulig sa mga nagakorap-korap nga mata, katarak kag glaucoma. Para mangin epektibo ang kombinasyon, ang Mighty C mas maayo kon parisan Santon Plus Herbal Capsule. Puno sang anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties, nagapagkupos naman sa mga naghubag nga parte sa ato sa lawas. Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-ana sa madamo nga siyentipiko. Magabulig pa kupos sa mga naghubag arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver ka madamo pa. Santon Plus Herbal Capsule makatap na sa madamo nga balatian, garantisado may alibyo. Mabakal sa tanang nga mga butika. Hoy, ang Mighty siyang Santon Plus, pwede baya ka mo makapadeliver online o kung makabakal online kag makapadeliver sa iso nga puluyan. Bagi sa www.kalusugan.yan.ph o kung Kalusugan na Facebook page. Sa mga nakatipon na sang mga proof of purchase mag-action sa ACS Millones 2020. Sikap at tiyaga lang, kapisan lang kapital sa mag-action. Kung damo-damo, mas maayo ang inyo sa entries. Damo entries, dako man ang tsansa nga mangin milyonaryo sa ACS Millones 2020. Tipon ka mo, unique toothpaste, Pride detergent, Star Wax floor wax, Smart dishwashing, White Rose Kojic whitening soap. Ay sa maabot nga Pebrero 8, baw duwa na lang kasbadong ato sa ring hulaton. Sa Pebrero 8, muning unang draw, weekly draw. February 8. Ang grand draw mo na ginihulat sang kalabanan. Kung way ka makadaog sa weekly draw, may tsansa ka maghapon makadaog sa grand draw. Basi kung ka mo payamangin milyonaryo sa maabot ng May 15, 2020. Tugangan talang ni Mag-Action explain sa boss naman. Ato sa nga ACS Millones 2020. Alas 5:43 na Action Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa nga pagpanubalik, ibalon naman balik nga report sa patrol with Action John Diaz kagang balita naman. Halin sa Bacolod City Police Office 544. Una sa tamang balita. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition.
Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita. Banat. Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Palatuntunan 547. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule. Cleansing, nourishing, balancing, busilingon nagabulig limpyo. Nagapabakod kag nagabalansi sang mga sistema sa ato sa nga lawas. Ano ba na ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan amo ng tatak sang Evergreen Herbal Capsule. Ang mga sangkap sini turmeric, saluyot, balunggay, ang palaya kag madamo pa. Quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado sang Food and Drugs Administration, mabakal sa mga butika. Sa inyo lugar, magtumar sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw, ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Balikan tang report sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, please come in. Action Marque na mga takda alas 3 ng hapon nagpatigayon sa bypass operation ng Kapulisan sa police station number 6 doon naman sa area sang Purok Star Apple barangay Sarapol 2 barangay 27 Sulat sang Bacolod ko sa rin ila din nga bypass operation naging kasabat naman sa subject sang operasyon nga si Wilton Kapunong alias Totong Bukol no residente mismo sa mo sinadala nga lugar. Actually kina natapos na bala Action ang inventory sa ilang bypass operation na plastar na ang siyam tanan kapanabang sasay other siyam ka mga sasay sa suspected subu remandari 200 pesos ka kwarta kaysa na mandari ka card case Action Mark ang nakapanaog na actually police and then pagkanaog ang agdanan lang nagkapatindog panaog Action Mark nakatalikod ka nga doon nagataklas ka sa bukid kaya sige ka panaog iya pa isol panaog ka naman niya sang may posas na ining nadakpan pagwa sa balay Action Mark nalay na lang sumumpit dalagan dumalagan sa mga panimalay dara sa may barangay 27 nagpanago tapos ang pulo ka minutos ng pagpanago pwede man ang sunod ko na suhot sa mga pulis kag digto hinalit na lang sa lagpan sa kilid man sang isa ka puloyan wala palagyo attempt lang siya kaya pinadagpan man sa gilid sa mga polis ang na-recover siya mga gibrabata ang nagkabalor walang mga 8,000 pesos ang balor sa kinasuspetsuan siya po karon ini sa preso na sa Kusabiya dira sang police station number 6 ini sa patakaan sang kaso na paglapas sa layi nga dumi sa pagbaligya kapag upot sang illegal nga droga sunod ka Police Captain Elmer Bonilla ang station commander sang police station number 6 ini nga si Kapudong ginakabi kini bilang isa ka newly identified drug personality sa mga kapulisan. Na magiginaw nga nag-attempt sa magpalagyo
base posible sa kadlok ya action mark. Kasi nga matarion diri sa may barangay hall, wala gid naman na dugay nakabot ang mga kapulisan sa police station number 7. Kag ongoing karon diri ang ilang naman nga inquiry susulod mismo sa barangay hall action mark. Kinapamangkot niya nila ining si Pilao kay na action mark o na si Ives, no, nga amo sa nagalumpat lakay na dito sa tower sa NGCP nga nag-turnover naman sa suspected sabot ang murder ni Ives Piloa alias Dode, 33 anyos nga gingkuha di lamang niya ining illegal nga droga. So depende pa na to gay sa disposisyon diri kag ang diri nga cluster karon sang pulis sa kapitan kay Captain Boy Pico kag diri mismo sa nag-surrender sang illegal nga droga. Pero nag-ako sa action nga gamit sa yes, action man. Gako gid man sila nagagamit sa illegal drugs kina sa unang pagpamangkot ni Kapitan Boy Pico. Pero inang turnover niya, way pangabalaan kung bala gamito niya pa o ibaligya ya, way pangabalaan? Hindi sa identified pa, pero may mga dala sa action mga anti-plastic sachet. So, ang possibility, it's either base bala nga panulod-nulod niya pa action na Marlon ang mga illegal droga kaya daw pong putpudon niya pa no. So depende na karon i-check to diba sa sunod liwat kay ang sitwasyon diri naga-istorya na ipa away pa nang istorya pa man ang utod action man si Kapitano. So dili kita karon ako lang pinaka-diri nga sitwasyon sa area mismo sa barangay Mansilingan sunod sa Bacolod. Balik tagikan sa Batola ang taglibot sa Bacolod action John Diaz so nasabot na sa action sa Bacolod action radyo. Action Radio. Dugang update sa namag action karon sa action firing line. Kaya nag-abot ng ato sa kapulisan sa barangay hall sa barangay Mansilingan, Bacolod. Agod to nga baloon o si Saon ini si Dudi Piloa. Dua ang balita sa iya mo. Unang pagsaka niya sa tower sa NGCP sa area sa Purok Paraiso, barangay Mansilingan man. Ikaduwa ang pag-turnover niya sa suspected shabu nga medyo dako-dako to rin. Kuha sa bulsay, agin hatag niya kay Kapitan Boy Pico. Sa pinamangkot siya, gamit ka ba sa illegal nga droga? Away na damo-gamo pa. Kung sa mga pelikula, wara ka po. Depende na sa disposisyon karon sa ato sa kapulisan. Ang maayo lang ang balita dari kay Manti. Way niya sa natabo siya, way sa naglumpat. Ang isa malang ginawakal niya sa masami kunong bataan niya. Iya sa nga duha ka bata. 5:53 Action Radio Philippines Standard Time. Hibalaon na naman detalis ang balita halin sa BCPO. Bacolod City Police Office. Angot ni sa pagkasapo sa isa ka construction worker sa barangay Sumag. Sa balita ni Action Eric Magbanwa, Action Eric may hapon sa report please Kevin. Wala sa malikita nga foul play ang kapulisan sa station number 9 ang utili sa pagkasapos ang bangkay sa isa ka construction worker dala sa may Purok Ilak, barangay Sumac, Siyudad sa Bacolod, kay nasang aga. Ang biktima din nga napatay aksyon na Marlon, ginkilala sa kay Conrado Labandilo, 34 anyos, kag tumandok ini sa barangay Manlocahok, siyudad sa Sipalay. Mismo ang upod sini nga trabahante amo ang nakakita ka nakasapo nga wala na nagaginhawa ang iya sini nga upod nga si Conrado Labandilo. Rason ko lang ni siya ang nagtawag gilayon sa atong sini kapulisan sa station number 9 sa pagresponder ni Police Lieutenant Junito Pastrana dito na Balawan nga wala man sa mga pilas nga nakitaan sa lawas sang biktima kag wala man sa struggle nga nakitaan sa part niya nga posible ginatake ni sang cardiac arrest bangod nagabura ni ang iya sini nga baba nga posible sa kapoy nga iya sini ginatrabaho. Sa kuwan sa kagina, mga alas 6 sang aga dito sa Purokilak kay ang Purokilak may subdivision na dapat nga ginaobra. Ini siya daw construction worker. Ini siya gwardiya ang nakadiscover. Bigin po sa wala nagabuktaw. Amo na dayon nga nag-report sila sa police station. So yung katuan na dito, upod naman ang bus road. So naobserbaran nga daw wala man sang foul play kasi tintak man ka ng gamit na wala man sang struggle. Nagabura ang baba. Yan may possibility actioneric nga basi ginatake sa party.
Huwag makamosya sa malakit ang pila sa lawas sa Sir Nano. Wala. Wala man sang paano nga may kontra siya. Nagatulog mo lang sa mga pagbuktaw sa aga. Yung pupa siya, wala na nagabangon. May bubbles ang baba. Kasi yung bangungot wala, lagi natakoy. Tungod sa stress duro sa kakapoy, ang sinire, sa mga guro nga din natakas wala, sa pusogon. Ang mga observation sa mga medical responders sa dina, medical accessibility. At sa mga gani. So wala naman gina-close nga mo ginang finding. So far, din banda na nga ipasukotan ang pamilya mismo. At hindi na lang. Kaya daw kung disido naman sila nga mo malang itong gintunaan. Kasi naman dyan ko daw wala pa ng fault. So ang guagali sir daw natural death? Natural death. Police Lieutenant Junito Pastrana, Hepe sa Police Station number 9, sa interview sa aksyon. Radyo, ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magmanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Sa mga high blood ka sa mga diabetic, aton masamig gina-rekomendar ang panyawan herbal capsule with mangosteen. Hindi magpauli sa iban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa aton ang mga inisa manunggal. Damo na sa mga naggasugid diri sa aton nga mayugid ang epekto sa nga panyawan herbal capsule with mangosteen sa ila sa nga ikayong lawas. Nagapanungloyan lawas ninyo sa panyawan herbal capsule with mangosteen ang sabat sa mga aksyon. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iban pang butika sa inyong lugar. Magluwas sa panyawan na capsule kung muscle pain naman na paghahambalan, yaraman ang panyawan linament. Panyawan linament kag panyawan na capsule tanan himo sang said marketing. Aldrin Limaco, good afternoon. Si Leo Medel, Rolando Montaño, si Marita Michelle Diosera Verdian, basta si Mario Wanda, okay lang. Romeo Argalies, check attendance lang ko ha. Mayong pagprograma. Okay, Romeo Argalies. Kamyaw lang kami sa akon pinalangga, Sir Marcy Geraldine Rigala, haling kay Action Purse. Alas 5:57 na Action Radio Philippines Standard Time. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipala. Awas ga kinahalan sa natawag nga vitamin na D3 sa inis ang pinaka-importante sa atong sinitanan. Hindi lamang way lamang nagahatag sang kapagsik kundi nagapabaskog pa sa atong sining lawas kung may mga gadabatyag kamo. Agod kita, hindi madali-dali tabikan sa anuman nga masakit kon balatian. Kung vitamin D3 ang paghahambalan, huwag kamo sa dapat pilion kundi ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Damo pag sila iba't nga mga produkto. Mas mayo kung makakadto ka mo sila personal sila sa nga talatapan o kung klinika na hamtang sa GS Taban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre nga konsultasyon Lunes na Tob Sabado. Agi sa mga medical doctors, Life Extension Vitamin D3. Ibang nga balita way tama labutan tutok sa Action Firing Line with Action Brian Mordel na sa media. Tubto balas 9 ng gabi. Inyo pala tuntunan Action Reports after the edition. Magabalik na naman buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kag Action Undefensor. Sa technical control, upo natin Action Noel Penilan with IT Expert Action Elway Nutilius. Ako naman, Action na Marlon Hirubaya, una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,